Gitawag sang Partido Demokratiko Pilipino o kun PDP laban nga isa ka political stand ang bag-o nga kaso nga gipasaka batok kay Vice President Sara Duterte. Kapon nga adlaw sang ginfile sang pila ka civil society kag church leaders ang kaso nga plunder batok kay Vice President bangod sa anomalya sa paggamit sang confidential funds sang Office of the Vice President kag Department of Education nga una sini nga ginapamunuan. Magduwa sa plunder, ginpasaka man ang kaso nga bribery, malversation kag graft batok kay Sara kag sa 15 kaiban pa bangod sa ginaaligar nga misuse sa 612.5 million pesos sa confidential funds. Suno kay Partido Demokratiko Pilipino Deputy Spokesperson Atty. Ferdinand Topacio, ginakabig sang partido nga alarming kagaladlawan ang nasambit nga tikang. Suno sa iya kun matuod nga handom sang nagapreparar sang kaso nga papasabat ang mga naggasto sang pondo, dapat unaho nila ang mga tawo sa Kamara. Sa matandaan nga una na nga nagsiling ang mga church kag civil society leaders nga wala sila sang iban nga tuyo kundi ang mapanabat ang Vice Presidente. Sa bahin sang Malacañang, ginsiling ni Palace Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro nga dapat nga investigaran sang maayo ang plunder kag graft complaints nga ginfile batok sa Vice President. Kung ito naman po ay meron silang basihan para masampahan ng kaso, ang Vice Presidente, depende na po yan sa mga complainants. Kung ano po ang isinasaad sa kanilang complaint, kung nakapag-attach sila ng kanilang mga ebidensya, mas maganda pong maimbestigahan ito na mabuti.